Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Yes, size. This time check is brought to you by Ang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate drugs. Aksyon! Night Patrol! Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga namon tagpalabati region-wide mga palagad kita sa nabilin 51 minutos. Karon nga adlaw, Biyernes, Friday night, petsa 21, sa gihapon nagapabilin sa bulan sang Agosto, death anniversary, ika-37 katuig na nga death anniversary ni Ninoy Aquino. Naging celebrar man sang bugos nga pungsod Pilipinas. Sa Biyernes na mga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinandan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman ka puwersa sa aton sining nga news team, aton sining nga mga correspondent sa pagdurong naman sang pinaka-ulihi, labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blotter entry, aton sining kapulisam, Central, Southern, Northern Negros. Of course, ang aton sinimata kadulungan oras sa kagabiho ng aton sininga patrol 2, Crosswind Patrol. Kay na pa nagalambiyong sa pila kabahin sang Metro Bacolod, may mga ginrespondiran na nga mga insidente sa palibot-libot sa aton dakbanwa sang Bacolod. Sa anano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Aksyon Jan Diaz nga mag-responder
back-to-back sa aton nga piloto, Aksyon Papang Nixon Tahom. News Center. Builog pa nato ng porsa ni Action and Defensor. Aton nga mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side, si Broadcast Engineer Nelmar Madera. Backup diri sa aton nga IT expert, Sir Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa kinanda ng inyo sinanagad, anchorman sa Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Updatein niyo ako sa labilin 48 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Radio. Aksyon, Night Patrol. Una naman sa ato sila pagpangalagad ginadulong sa isa kalawan sa Santon Plus Herbal Capsule.
Una sa aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 10:17 na. Sa silingabahin sa ato, silinga pagpalaga, di-check ta ato, silinga patrol to Crosswind Patrol. Kaya na nakaresponder si Aksyon John Diaz sa isa nila ka-shooting incident sa area sang Barangay 2. Ang pinakaritis nga medical bulletin na nakuha ni Aksyon John Diaz paagi siya sining reliable source, patay na ang biktima. Anong mga inisyal nga investigasyon sa aton kapulisan? May angot bala ini sa kung anong sahi sa illegal nga buluhaton, personal, ibaloon tayo na dugay-dugay, plus observation report sa patrol sa Friday night naton sila nga pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Dari si Aksyon John Diaz sa patrol. John, maing gabi. John, pas kami. Maing gabi, Aksyon Direk, maing gabi sa tanan sa ito mga kakson. Dami ito panyempos, bakulo na rin kaina, no? Tanay tayo yun na lang niya, kay Tay Mayong gadayaw, tapos nga pura sa magabi, Mayong man galing epekto, yakon ginadayaw ang panyempo, Gani man. Awagid sa nagapuro pisngo, Oh. Gisa nag-gibe ang kalangitan, No. mapulubog na ang panahon. Consistent sa subong. Consistent sa, do, kiti naligad, pwerte mo itong bal na kabobo, kaulan mo nga. Gani man. Hindi mo ito sa mapunggan, di subong gurong ba niya, hatag ko na sa inyo. Total na ninoy ang kilo day man. Sa bagay. Bigay na natin yan. Pero sa direk ka rin gabi, kung maglambihong sa Bacolod, do Birnes, gabi, sa una, ting tao, subong niyang Birnes, sa direk daw ay gida. Patay. Away gid. Patay ang negosyo. Patay gid eh. Friday night, dapat hataw ni mong galing kiti waigid. Iman, galing ka mo kanyang bala. Amimi. Patay negosyo, patay negosante. Na, laban gidi. Doble pekto mong, no? Oh. Ilang nga, basi pa man lang magabat-amat naman, malapit na lang. Magkabay pa. Ilang taon ta ko nanogid ang ang resulta. Depende na ko sa punta ka ballpen mong. Kundi madiretsong kurbading ni ballpen. Ang kurbading magatuon sa kaayuhan ti bantayan. Gani man. Kung yung gabi, hindi gid mayo kay Mano, pila palang kadlaw ang hulot ya. May shooting incident na naman. Oo. Martes na to nagligad sang ginluthang patay. Tumba to si Zara Alvarez. Gani. Kita man tong nag-cover actually sa may Santa Maria Street. Recto Subdivision, Barangay Mandalagan. Oo. May pagani ito ni Hoy kag ni Hay kung sinong nagluthang to. May-ari na naman shooting incident. Problema, dari kay duwa man Japon ka mga persona ang involved. Gani. Ang nagluthang actually like duwa ka mga suspect lunsay sa kaya sa motorsiklo, isa kay XRM, isa kay rider. Noong pinakauling update, ikan kay Police Captain Leo Estopa, progress report ng kangtanan sining shooting incident nga nagluntad. Naman nga gabi actually nag-interview kita sa iya mga alas 7:30 ang gabi. Okay. Gina-compirmar yang alas 8:43 sining gabi, Agosto 21, ang biktima nga si Eduardo Garcia Isandigan ang nagtaliwan. Tapos sinimakangkos sa madalo mga kapilasani. Daulo gid ang gusto no? Dribla sumutunga sa agtang mo diyo. Bao, bullseye. Bullseye gid yung matabo sina. Oo. Sa bulwak ang dugo eh. Amo to nagasanang dugos dalan to. Amo gito ang rason ng sinurek, no? Sus. Iperte, makol mo na bla. Isa lang to kay Go, Galakat di siya? Lakat lang nga wala niyo kay mihay mo bla nga makadto guro padulong sa may barangay hall nga direksyon. Tapos inipingan lang. Ginalibutan na ako nag-U-turn lang ang salakyan ng motor. Oo. Nag-U-turn nakatuon guro kag nakatuon sa iya mismo. Oo. Ginaluthang diretso actually. Kaya na kuno singgitan pa daw kon warning. Pila edad sila nga sang napatay ni Jan? Ang napatay ni 48 anyos. Na may edad naman. Dad naman, residente mismo nga lugar. Bali Police Captain Leo Estopa, may mga motibo man sila ganyan tutukan para sa aton lang naman late tuners. Yung shooting incident nagluntad sa nga gabi, alas 6:30 sa kagabihon, kung sa rin tuman kinamo sa mga
pumuluyo daraman nga nagarambiyong sa kilid sang dalan. Amo na oras na pa tao day, no? Damo gikititik pa niya pon iban ga bakal sa panyapunon. Oo. Nagdamo do nga nabay magko masanakyan gikan sa may Rias ang dito sa may Banaco Port. Gani? Gana kalabay mo mga jeep malaki San Juan na road bala mga kakson. Nan. Pizza may Santo Niño stop Nan. Hindi gid maglayo sa Damo may tao Santo na Niño daw, stop. eh. No, damo gid. Mga pasado rosas, damo pa na di ba, damo na nagabaligya mga inasal? Inasal lalapot sila to may ini pala-pala para tagadaan. May mga balaklan para dala ang isda kagiban pa. Purti, no? Labot sila ti may aragid nga nagapanglakatos dala no ni kundi sila makadto nga mga doktira. Oo. Ikay na timing man ining si Garcia guro padulong dito nga direksyon pa south sa barangay hall nga direksyon kailangan kilid sang dalan. Tapos ang giling isa ka motor dito lalaki nga may dala motorsiklo nagatulutindog lang nagabulbantay. Kasi plaguro ba sa isa ka suspect maglapaw ni sa karong hindi may pingan sakon gini sa karong target. Nang kay tinaipingan sa isa action rek. Wow. Kaya mo na lang tong naglutang. Di madre may pagin matumod kuno ng kalibre sa armas tutang gamit sa pagpanglutang action rek. Oo. Tabo na galakat sa kilid sang dalan ang isa ka motor naglibot lang gibalikan sa ginipingan sa ginlutang close range. Nagpanagyo pagkadto Banago nga direksyon ng Sonerek no. Duha ka mga suspetsado bisan isa lang hitman according kay Police Captain Leo Stopa kabig duha ang suspetsado gid man mismo mante duha sila dungan panagyo ang isa ga serve lookout action Sonerek. Terms sa motibo, ang unang motibo, dito personal, bla? Okay. Dali ko na may nakasuya, dili siya ko nakaawa, isang wala man na iba, na paibalos yung pamilya. Okay. Yan para sa magulang, gali ni Garcia, nga mo si Edmundo Garcia na interview taman kayo na dikto. Ang iya ko nun yung balang temper. O kung iya balang, batasa may pagkapikon kun ka isa. Alip lang ko na may nakainkwentro sa. Okay. According kay Police Captain Leo Stopa, ang station commander sa police station number 2, secondary motive, illegal nga droga. Ini sa gali na dakpa na sa tong 2009, Okay. na prison nagwa lang ako sa prisuan ito 2016. Okay. Naginapadalman pa sa ato naman nga mga otoridad kung naging pinakamotibo ti masubo-subo kayo nagtaliwan gid aksyon rek. Tubong nga si Mana duwagid ang mga nagkalatumba bangod sa pagpanglutang sa Bacolod. Ay, ini natiruan dyan, ano, hindi nagalaga. Ako bigin bakal sa gwa. Nagwa naman sa kuno may kaduan guro na. Okay. Dahil way pa man sa action yung beluan ko nung pinakatuyo eh. Lugo si liblis na si gani, ano, largo? Pagka-short lang Short lang nasa. isa, no? Short ka sinilas. Face mask man na sa kanang kitaon man Okay. Nasa nakasando nga puti. Oh, correct. Muna yung action nga suksok. Ano sa mga lituners sa Police Captain Leo Stopa? Sir, sa shooting incident, first, paano, sir, nagluntad ang shooting incident? Yes, action dyan, mayong gabi. Simo, kag tagpalamati isang action radyo, mayong gabi. Bali, may sami kita ka-shooting incident sa Purok Sigay, Barangay 2, kay nalanggit sang gabi ni mga 6:30 na tabo. Bali, ang aton nga victim, nga nakilalaan naton nga si Eduardo Garcia, Isandigan, 48 years old, sa nga man nga lugar, nga allegedly isa siya kabiktimaman sa pagpaniro kag bali may suspects unidentified suspects nga nagasakay ni sa motorsiklo amo ni ang XRM ang sakyan sa isa ka suspect kag ang isa ang raider nga going ni sila north kag sa yan ni nga medical bulletin nga giningagaw ni datong dala ni siya pag-responde sang patrol kag ginkandakan siya sang first aid man sang responder sang mga volunteers kag gindala ni sa Dr. Pablo Hospital kag so far ato naman siya ginapatan siya kag hindi pa naman wala na kaistorya man ang ato na investigador kaya unconscious siya pero may signs of life siya. Kaya muna ang ongoing Japan investigation kag nasagi kita pamangkot sa mga possible witness kag sa iya nga pamilya. Sir, anong motive sa mga ginalantaw niyo, sir, yung tutukan? Based man sa aton nga pagpamangkot sa iya nga pamilya, ibutan naton may motive da personal kag secondary may motive man sa drugs kay ang aton nga
victim kagin siya priso man kag na-release siya sa 2016 kag mayari siya na kaso nagkaganyaman mga kaupod niya pamilya. Sir, kinabatian si Police Captain Leo Estopa, Station Commander sa Police Station number 2. Indalani si Ngagaw sa may Riverside Hospital, bla. Okay. Agalang kay ang ginimo nila kay na tuto sa barangay Kagawad Jan Oro, bla sa barangay 2. Okay. Balik Kagawad, hindi nila pagulat ang ambulance kay total do gaginawa pa na sa daan. Kabot man ng emergency responders sila na patandugon ng ilang to sa plywood nga pwede na matungtungan sa iya. Sakay na lang ang select sa patrol car kaya nagdesisyon man nakapulisan ang pulis na lang ang madiretso sa ospital. Okay. Basi palang matabangan, bla. Kung ang deklarar dead on arrival, hindi dead on the spot ang persona, no? Sa ospital siya nga napatay, ang nagdeklarar sa iyang patay, kung hindi ko magsala, si Dr. Don Dayot. Okay. Ang cause of death, ang gunshot sa iyang right temporal. Pakon mo, temporal lobe, direct sa ulo mo, kiniblaw. Kurti, no? Arangin ako tok-otok, madam, kaya nakatago eh. Ang yabang kay araw subong sa may Abbey Funeral Home sa Aksyonerek. Okay. Amo na naman din ang detalye, ang update ng kang tanan sa shooting incident luntad subong nga gabi. Dugang ang mga balita mapatihan sa pilapagid ako sa pagbalik report mga kaakson. Pero sa mga kaakson tandaan nga isa sa marason sa pagdugang sa balatian sa Tunlawas. Ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa bato na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kid aksyon na John Diaz sa Theriabet follow-up sa sining shooting incident kinagluntad na tulo temprano padara sa Barangay 2 sa motong pinaka-latest ka developing nga nakuha aksyon John Diaz. Pasado las 8 na patay ang ining biktima tungod sang igo iya sa sining ulo. Ang motive ti duha personal or if not basi may angot sa droga kaya nakagim ni priso ang biktima nakagawa lang sang 2016. Anyway, tugyan tayo na kay Captain Leo Estopa ang duga nga pag-investigar sang sini nga kaso. Ang report ni Aksyon John Diaz. Ginadulong sa inyo sa kaluhan sang Life Extension Clinic. Gusto niyang
Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night Patrol! May gabi dira sa kay Ibon Ibutser dira sa Germany. Ara na siya nagarantaw kada papati sa sining live streaming. Amaman sa kay Toto Renly Javier Martir, kay Romo Pasaporte alias Calvo. Gapa urok-urok isaw. Mr. and Mrs. Jodette Calves Pamposa and the family, si Rother Kirk Lorenzo Olmido, kag si Toto Glenn Sumbito, kag bilogi nga pamilya, nagapamati gid sa aton sining palatuntunan. Kay Manong Mario, kay Manang Linda Verdi Frado and family, sa kay Marjorie Bolontati and family, tanan sa barangay Panokoy, nagapaurok-urok gid sila. Pamati diri sa inyo palatuntunan. Sa kay Emiliano Torre Carionda, mayang gabi gid ha. Sa kay Cecilia Santiago, sa kay Rose Gibara, mayang gabi gid. Marlon Simonio Cortesa, gamonitor kami di boss, opod ang volunteer tang Duterte Riders Club Bacolod Chapter. Ay, porti si B-Boy Cortesa. Sige, may gabi dira sa mga miyembro sang volunteer Duterte Riders Club Bacolod Chapter. Ga upod sa pagronda sang amon sini nga patrol, mga mapisan, mga hangkilan, hindi bangkila kundi hangkilan, mapisan nga mga tanod sang barangay Pahanukol. Toto Ayan Jervin Infantibonda, may gabigid ha. Permiga paurok-urok Toto Ayan Jervin Infantibonda. Christopher Makuring, may gabigid ha. Kay Dexter da, kapaurok-urok sila ha. Sa kay Dudong G, sa kay Mario Albis ha. Emilio Sigumpan, may gabigid na sa Imonong. Sa kay Yeye Leonidas dira sa Hong Kong, sa kay E.G. Dimisana, si Jano Lin Novero, kag si Christian Luis Sobaldo, nagapamati man sa aton, si Kimberly Navarro, mayang gabi dira sa imo, sa kay Norman Mercurio da, sa kay Napnapa Antipatia Villarin, sa kay Clarin Billones, DJ mayang gabi, sa kay Omar Mola. Happy birthday gali kay classmate ko Carlos Torre, kay Ricky Villanueva, no? Kay Ricky Villanueva, kay classmate Carlos Torre, happy birthday sa inyong dua. Ray Jantan Villalonda, mayang gabi gid, kay Emily Rico Puerto. Nagapaurok-urok kid si Miller Key Castellano. Ami de los Santos, check attendance lang. Kamusta diragli si Mama Betelaw sa Binalbagan, no? Makamusta ka ma sa Binalbagan? Gapaurok-urok kid si Mama Betelaw sa Binalbagan no? Manang Bekelaw, kay Mari Jan Silao, kumparing Nelbert Adlan, sa kay Toto Johnberg Jude, Philip Jude, Alkim Jude, sa kay kumparing Jekyll Jude, ihado aljan ka kay Nene Lao, no? Mga pampost nila sa Michelle sa Binalbagan, ara na sila hiliran na sila Mga security guard, empleyado, sa Kedan, kag sa accounting department, sa Biscom Binalbagan, ara sila. Labi na si Miss Nora Di Mabildo, ha? Kag si Mr. Leve Frias, kapaurok-urok na sila, no? Sa kay Eva Torreda, mayong gabigid, sa kay Kapitan Madilin Diaz sa Barangay 18, kumpare ko dira Jonathan Diaz, mayong gabigid dira sa imo pare. Anong dira nga pag paurok-urok, no? Sa kay Leo J. Nemes, araman kapamati sa aton diri nga pagpangalag.
Ay iban karon naman i-check tala mga report na gikan sa ato sa mga correspondent unaw ta report live gikan sa Northern Negros. Line number 2 naka-standby si Action Tam Monforte. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Line number 2 si Action Tam Monforte sa report. Tamang gabi, please kamin. Yes, Action Eric, mahigit nga gabi sa itong mga tagpalamati, subong man sa programa Action Night Patrol. Isa naman iya ka drug by bus operation, Action Eric, ang ginkasa sang Sagay City PNP, sang Drugs Enforcement Unit sa pagpamuno gid ni Police Major Albert C. Kaina, pasado alas 2:45 sang hapon, Agosto 21 tuig 2020, sa may Purok Leryo, Barangay Dito, Takpan, sa siyudad sa Sagay, sa persona naman iya ni Federico Mindres Jr. Inicor alias Ipid, 27 anyo, single kag residente sang Purok Ipil-Ipil, Barangay Dito, siyudad sang Sagay. High value individual ni siya Action Eric, bangod nga ti nakaagi na ni siya tukhang kag bangod sini nakaagi siya sang tukhang kag ara sa list o kung sa listahan sang mga nagaduso sang druga sa kapulisan Action Eric, sa listahan sang kapulisan considered nga high value target ini siya. Kag bangod ining suspitsadong na naga-engage naman liwat iya sa pagbaligya sang ginasuspitsahan ng illegal nga droga, kag bangod siniti ginoperate siya kaina sa among nga takna, kag bangod sini ang suspitsado Action Eric na tigayon nga madakpan kag na-recover sa iya possession and control amo ang isa ka plastic sachet sa ginasuspitsuhan iyang shabu buy bus item, kag o kon isa ka 500 peso bill buy bus money, kag anom pagid ka mga plastic sachet sa ginasuspitsuhan sa gihapon nga shabu, kag bangod sini Action Eric ining nakuha sa iya nga illegal nga droga, nagabugat iya sang 0.315 grams kag 0.315 grams, kag may market value nga 3,500 pesos. Kag subong ining suspitsado Action Eric nga nadakpan sa bypass operation, unong subong sa custodial facility sang Sagay City PNP para sa nagakaigo naman iya nga disposition. Balita gikan diri sa siyudad sang Sagay. Action Tam Monforte report, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Action Radio. Aksyon, Night Patrol. Salamat gid Aksyon na Tam Monforte sa imo sining report live dira sa Northern Negros. Ang police report ni Aksyon Tam Monforte ginadulong man sa inyo sa kalwan sang DTX 500 capsule
sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. May gabi nila sa kay paring Ken na lang sa guys sa Tokyo, Japan, sa kay Almario, no? Sa kay Almario, may gabi nila sa kay Toto Carlo Valderrama, ang amon mabuot, guapito, mapisan, nga SK chairman. Wag kita da Toto Carl. Ay mo gali to nga ginmuno nga katuna daw ito kabotaw. Namay kami dala kay Toto Carlo Valderrama. Kung tulo tao hay ni sa ga upod gini sa kada gabi sa aton silinga pagpangalagat. Hindi man kumpleto nga gabi ni kun hindi sa makapamati kay Titoy Eric. Mayong gabi dira kag ginatamyaw taman si John Erlan Tiaw, si Realido, si Biboy Sabio, Gamay Nobles, si Pani Avinio, Michael Parcon, Lemuel Luna, Benji Bulhano, Rosa Lindayaw, Maricon Sarcino, Jan Talanas, Jaril Orbita, alin kay Juanito Bulhano sang Isabela. Okay lang kris Mama Bitilaw. Good. Gabi dala kay Mama Bitilaw again, no? Mr. and Mrs. Lonsky di Dolo sang Pujaira, United Arab Emirates, hara siya. Si Spark Ligog, tason niya gat, yung tiyog lang ang signal ka ka smart. Si Hassel Huhilia, mayang gabi gid, no? Sakay Leo Nimis, hara siya, kapaurok-urok siya. Katiber, mayang gabi, ha? Sakay Rani Anida Delphine, sakay Kayong Po, ba puwerte ng mga ngalan, no? Sakay Alexis Wing Torrida, may gabi, no? Sa UK, kami lang pamilya sa Paranaque kag sa Valladolid. Si Toto Wing Torre. Si Nong Edwin Pineda da sa New Jersey. Mayong gabi na si Monong Edwin Pineda sa New Jersey. Grabe yung mga ginapadala mo di sa akon nga kuan nga TikTok daw mauya man ta ba. Ayos, ali sa report ni Action Tamon Forte. Uy, may balos ka report sa Action Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Action Percival Villamor. Line number 2 sa report. First, good evening. Please come in. Mayong gabi, Action Eric, kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Ang police station sang Banwa sang Moises Padilla nagapadayon sa gihapon sang ilang pag-checkpoint sa mga mayor nga dalanon sa mga borders sang amo nga Banwa. Ilabi na gid diri sa may barangay Ginpanaan, Action Eric, may ari diri nga mga exit kag entrance nga halin sa may laktudan sang Oriental, no? So ginahugot man sa aton nga munisipalidad sang Moises Padilla sa pagbantay sa mga nagasulod kag pagwa kag inisa-isa ini sa pagsikyar kag hindi na magliwat nga matabo nga may ara positibo nga sang COVID-19. So nakabato kita information nga ang pamilya sang naga-positibo nga sa COVID-19 dito sa barangay Ginpanaan, negatibo ang ilang swab test action, Eric. So ang aton nga pulis nagapadayon sa pagbantay sa mayor nga dalanon. So ari ang porsyon sang tingog ni Police Lieutenant Oro at Deputy Chief of Police sang Barangay
sang Banwa sang Moises Padilla. Matiyan na to. Okay naman. May ara kami checkpoint sa crossing Magallaon. Man by technical support company. Sa mobile na siya. Tapos sa amon diri sa barangay Ginpanahan. So mga tikuan sir sa bad symbol ng mga motor sir, na mga wala lisensya pinapadayon niya sir. Oo. Sige pa rin ang checkpoint. Sa mga open map lang sir, sample. Oo. Sa COVID-19 sir, kamusta ang area ng mga reporting na rin nagkakot sa police station sir? COVID-19, wala naman tayo bago na Oo. Tapos ang isa negative naman ko yung pamilya nung nag-positive. Positive sa pero ang still buon niya po ang checkpoint ato regarding sa pag-suksok sa face mask ng patients at kapanaog sa ating national government sir. Oo, padayon. Sa mo to ang tingog ni Police Lieutenant Deputy Chief sang Moises Padilla, Police Lieutenant Oro Action Eric. Os kita iya Action Eric sa Banwa sa syudad sang La Carlota. Ang La Carlota Police Station nagkandak sang operation against sa illegal gambling. Ang operation nga ginapamunuan ni Police Colonel Junel V. de Guadalupe, Chief of Police sang La Carlota upod ang alert team kag nagakandak ang operation alas 5:20 sang hapon sa Dilarama Street, Barangay 2, La Carlota City. Dakop dire ang mga persona Action Eric nga ginakilala sa kaya Ray Ohino Ionico, 39 anyos, soltero, kag si Elena Arivalo Vico, 31 anyos, kag si Janice Di Nulan Ohino, 21 anyos, kag dalaga, kag ang isa diri nga upod nila ang isa ka minor de edad Action Eric, kag initanan pumuluyo sa nga Dilarama Street, Barangay 2, Poblasyon, La Carlota City. Ini sila natuan sang aton kapulisan nga nagahampang iya Action na Eric sang pusoy dragid mismo sa ali o kon sa may putwok Action Eric sa atubang sang Ilabalay. Gilayon man nag-operasyon ang mga pulis, pag-agi sang pulis, so nadakpan nga naaktuhan nga nagapusoy Action Eric ini ang apat ka mga persona, kag na-recover sa ila ang isa ka set sang baraha kag ang kwarta nga ila nga gintaya. So karon ini ang apat ka suspetsado nagapangatubang sang kaso nga sang Republic Act PD 1602. So karon ini sila nagapangatubang sini sang kaso nga ginpasaka sang aton kapulisan sang syudad sang La Carlota. Amo ini ang nakuha naton nga mga balita gikan diri sa aton area of responsibility. Mayong kabilang sa kay Engineer Joseph Embultorio kag sa kay Kagawad Jufred Sapanta kag Kapitan Chad Feria sa Barangay Robles. Ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kid Aksyon Percival Villamor. Ang balita ng Aksyon Percival Villamor ang ginadulo naman sa inyo sa Kalawan sang
Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Aksyon! Night Patrol! May gabi nila sa kay Toto Ray Gansha, sa kay Joel Suyo, sa kay Liling Needs. Wow, si Liling Needs. Si Liling Uwi Banda, sa kay Paritali Tuwi Banda. Kay Hada Ginilda kakihado na. Mayo na da nga paurok-urok. Sa mga Gira family, sa mga Lampraya family, haragi sila paurok-urok, sila pamati sa inyo diri nga para tuntunan. Kaya ginatamyaw taman dira si Dima Bildo Paharilio Maria Socorro sa Banwasang Binalbagan. Kapaurok-urokin ang bilog yaman nga pamilya. Ginatamyaw taman ang Isabela PNP. Kanina sa pamilya Bulhano ang pagpanamyaw sa kapulisan dira sa Banwasang Isabela. Sa kay Rona Britanya, Jessica Mantis, Geraldine Condes, Celsa de la Cruz, para sila nagapaurok-urok diri sa inyo para tuntun. When we come back, ang balik report, final report sa Patrol 2 with Action John Diaz. Pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. This portion is brought to you by pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Mula sa
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsay anong ang kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik din sa ato sa palagad mga bidira sa kay Chris Coros kag kay Madam Senya Kanyada Imnase. Narapaga pulaw-pulaw pa si Madam Senya. Ginatamya ko lang lang akon nga office mate nga si Jarod Juliege sang barangay RSB nga nagasaulog sa Kadlawan Subong adlaw. Ang panamyaw espesyal alin kay Mr. Mrs. Gary Alusitain sang Tourism Office. Ayos, Eliezer Ray Jr. may gabi kay Lilet Unabia. Final report, Balikantang Patrol 2 with Aksyon John D. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari sa Aksyon John Diaz sa balik report. John, please kamak. Nagsuportado sa hanay sa mga negosyante dari mismo sa sulat sa Bacolod. Ining doon papanaot sa National Interagency Task Force o kung ATF actually may kang tanan. Ining apat magsuksok gid man mismo sa nga face shield. Ang publiko nga magakadto sa pinaka mga mall kag sa establishmento komersyal sa pungsod Pilipinas. Kaya according dari kay Executive Officer ng MBCCI nga si Mr. Frank Carbon ng lansubong sa pinapagid ka mga containment policies o kon protocol na ipatuman ang gobyerno agud nga hindi na maglaptap pa ang COVID-19 nga balatian. Ebaluan ang sunod according dari kay Carbon kinanglanon magsukso sa face shield bisan patani sa pagkadto nila man mismo sa merkado publika. According dari kay Carbon kung mo na pagambalaan jutay na lang gid man niya ang nagapakadto pakari o kung nagalagaw abis sa mga mall subong o sang kangawas ng COVID-19. Kung kapag Carbon bisan pa makalanan nagsadto mga ilimnan jutay man nagakadto kay tibangot sang kangawa man sa COVID-19 man sila drama kasunod gid man sa protocol nga pagsuksok sa face shield. According kay Carbon may pila pa gid mga strategic areas nga dapat diktoy patuman man kag iobligar gid pagsuksok sa face shield. Isa dra mga palapala
mga tindahan o kung mga tiyanggi abidra sa tagsa ka mga lugar. Pila ka mga purok aksyon rek nga kusariin ng mga tao nagadi na gusto. Kapati si Carbon, ang pila ka mga containment policies nga una na nga gindeklarar kaginmando sa gobyerno, ulang gito. Good nga mapapas o kung matigayon abi nga masulbar problema siring pandemic ng COVID-19. Asunto nga subong na nagapangita man sa pamaagi nga masuportahan bisan pa sa na isang mga negosyante nabuligan man ang gobyerno sa pagsulbar sa sining nga problema. Balita gikan sa patrol taglibot sa Bacolod Action Sunday sa nasibito sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat dyan sa mga report, Kenneth Gallego, Edriel Trentino, Sakay Nono Iscaro, Jam de la Peña, ara pagapaurok-urok. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sining amanon, Action Night Patrol Program. Friday night, magatakop ini temporaryo. Balik ini buwas Sabado night. Mas 9:30, tub-tub, alas 11. Ato sining mga patrol na unit reporters in action. Nga nagpangalagad karong gabi kay Action Percival Villamor, Action Tamon Forte, of course, Action Jan Diaz, Action Papang Nixon Tamo, ito kapiluto sa Patrol 2 Crossman Patrol, News Center Action Andy Pensor, of course, ang atong siling mga technical partner, Studio A Broadcast Engineer, Delmar Madera, Backup Security Guard Tunog Banwa, back-to-back ay Security Guard Campaner with IT expert Sir Elry Tutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog Ciudad Sang Bago, Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñaran, back-to-back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa kay Sulping Ridera kag kay Benny Haba, may gabigid, no? Sa mga station manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong. Ang yunagat ang Korman Action Night Patrol Program, Lunes Top-Top Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagkasuling adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat antes magtulog, magpangamuyo, sa inyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ko kwerpo sa Aksyon Radyo Bacolod. Bao si Lodi Peter May Noble, naghingagaw pa sa ending sa aton programa. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night, bye-bye. Good night. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,